Sa number 10, aton hibaluon ang latest sa LPA nga gina-monitor sang pag-asa upod kay Romeo Subaldo. May kumusta ang aton nga weather update? Barbang aton nga weather update na kabase ni siya sa DOST Pag-asa man nga weather update nga aton naging translate sa iligay nun para mas mahapos maintindihan sang tanano. Pinaka-latest nga weather update gikan sa Pag-asa so 5 PM nila nga report sini nga hapon ang LPA ginapaabot nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility either subong nga gabi o kun buwas nga adlaw no. As of 3 PM yari na ini ang aton nga LPA yari na siya sa 1,210 kilometers east sang southeastern Luzon ang aton nga low pressure area. May mataas ini karon nga tsansa nga mangin isa na ka bagyo sa sulod sang 24 hours. Kung mangin isa ka bagyo, ini nga LPA ang pagkatawag o kung ini nga bagyo pagkatawag nga si Wilma. Si Wilma ang pinakauna nga bagyo nga masulod sa Pilipinas para sa bulan sang Disyembre kag ika-23 ka bagyo nga masulod sa Pilipinas para subong nga 2025. Ginapaabot nga karon sa gabi kung buwas kagahon again magasulod siya sa Philippine Area of Responsibility kung taon mo duwara na siya sa borderline gani nato no. Gina-forecast sa Pag-asa nga posible sa Eastern Visayas no. Ini siya nga magalandfall kon sa Caraga region. Ini ginalantaw either Sabado o Domingo nga adlaw tabukon sang sini nga kung maging bagyo na aton nga LPA tabukon niya ni ang Visayas from Saturday or Sunday amo na ginalantaw sa Pag-asa are dili siya matabok no. Ang tumakot sa tanan nga Visayas na naman. Basta gani November kag December, ang mga bagyo nga nagasulod sa Pilipinas nagalabay sa Visayas. Sila bangod nga mayara kita sang high pressure area diri sa ibabaw nga nagaduso sa aton nga mga bagyo nga nagasulod sa Pilipinas nga magpanaog gani ang ruta niya pakadto sa Visayas. May masunod pa balayan nga bagyo matapos ini. Posible pwede. Kay man, sunod sa Pag-asa, it's either isa tubtub duha pa ka bagyong ina-expect naton para sa bulan sang Disyembre. Ginalantaw man nga mabunok ang ulan no nga ginadala ungod pa nga pagadalon sa aton sa sini nga bagyo nga Wilma. Hindi siya kuno mangin makusog bangod sa presence sang hangin nga amihan diri sa ibabaw no gabaskog ang amihan gani hindi makakusog in todo ining bagyo o kun mangin bagyo nga si Wilma. So pero nga expect naton mabunok ang ulan so expect naton malala nga baha kag ang posibilidad man sa pagluntad sang landslide. So subong hindi pagituman ka specific no barbang aton nga mga detalye sa o kun ang forecast ng Pag-asa kay may possible pa nga ma-changes nga matabo samtang nagapasulod ini no it's either basta maglain ang iyang ruta posible kun ano iya kabas kun hindi pagid mahatag as of now but balantayan lang it's either gani kuno nga basi pagsulod sa PAR naton isa na ini ka bagyo or isa pagyapon ka LPA. Tandaan nga ang weather report di dapat kakulbaan. Hindi dapat ang may baluan naton para makahimo kita sa aton man nga pagpangaman para sa aton nga security kag para man sa aton nga pamilya kay whether we like it or not amo na alakat sa aton nga weather. Barbara. Madamong salamat, Romeo Subaldo.